Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Malapit 2 ka peso nga saka sa pletes ang jeep kag bus ang natala ng ipatuman sa Oktubre 3. Yari ang report. Nagalibod sang chicharon, tubig kag mani si Violeta Bataycan kada adlaw sa Bacolod City Government Center. Suno sa iya, makadua pa siya ka beses nga nagasakay sa jeep halin sa Ilapuloyan sa Barangay 7 amo nga nabalaka siya sa tion nga ipatuman ng dugang nga piso kag 80 sentimos sa regular nga 11 pesos nga plete sa jeep. Hindi lang magsaka, amunong tapo na. Hindi na mapunggan. Oo, no. Pero nang himuon mo kung magsaka pang ano? Sakay lang yan. Sakay lang siya po. Mo kay mahimo. Magluwas sa jeep, aprobado naman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang dugang nga 2 ka piso kag 20 sentimos nga saka sa 14 pesos nga regular fare sa modernized jeep. Sugod sa Oktubre 3, may piso kag 80 sentimos man nga saka sa plete sa bus sa kada succeeding kilometers. May 5 man ka pesos nga saka sa flag down rate sang taxi halin sa 40 pesos. Suno kay Attorney June Altura, spokesperson sang LTFRB 6, sarang lang makapatuman sang dugang nga saka sa pleteng mga pampubliko nga salakyan kung may natapik nga fare matrix sa ilang mga ginabiyahe nga salakyan. Si Don Melmeda, driver sang tradisyonal nga jeep, wala pa sang taripa pero nagapasalamat siya nga may dugang nga saka sa plete, ilabi na nga nagasaka man ang presyo sang produkto petrolyo. Lagi si Ibos lang klase sa mo. Pero dako, ano na sir ang epekto sa imobe sa pagsaka sang plete naman by October 3? Ang medyo okay man. Oh. Nakabulog sa tulog daw. Nahang pa naman ini sa pila ka mga pasahero. Kita ta naman nga gasaka gid man ang sa gasolina subong mo. Por sa pagsaka sang plete, ano yung ginapabot mo? Ang komportable nga salakyan. Nagapahanumdum naman ang pamunuan sa LTFRB 6 nga dapat ipasiguro man sang katapos ang transport sector ang paghatag sang 20% discount sa mga estudyante, PWD kag mga senior citizen nga mga pasahero. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.